Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:39. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo agad. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Sabado, pitsa 22 na bulan sang Pebrero tuig 2020. Action Radio. Mayong aga naman na sa aton mga tagpalamati. Liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral Gabahin, sang probinsya, sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente, mahimo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyo, diri lang sa Action Reports, first portion. Action Radio. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal, honest nga Capitol employee, ginatagan 10,000 nga padya ni Gobernador Lacson. Colonel Asibotse, ginpanawagan sa mga e-bike kag tricycle driver, likawan ang paglabay sa dalan nasyonal. Dua ka senior citizen dakop sa illegal gambling sa siyudad sang Sagay. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Gindipinsahan man na ni Senador Ping Lacson si House Speaker Alan Peter Cayetano sa posisyon sini nga lokal nga hagna kinalan magalin una sa Kamara. Apang ginpahayag man ni Lacson nga sala si Cayetano nga ipaanggid sa charter change ang isyu sa prangkisa sang ABS-CBN. Patag sang senador, pila ka bisis natabo. Una nagpatigayon sang committee hearing sa Senado antes man mapadala sa Kamara. Ang ginaprubahan nila nga bersyon sa hagna. Dugang ni Lacson, mahimo lamang may matabo nga paglapas kon ang head sang committee ang ginpasa na sa plenaryo ang committee report nga wala pa sang bersyon ang Kamara. Sa Lunes ti nagpatigayon, magapatigayon sang committee hearing si Senador Grispo. Ang ining hearing wala magatalakay sa prangkisa sa among television network kundi ang hambalan ang paglapas kuno sang media network nga ginfile ni Solicitor General Jose Calida sa Korte Suprema. Ano ang mga bayulasyon? Ano ang mga ginlapas sa among television network? Amo inang kaundan sa committee hearing sa Lunes. Kagwala inisag kaangtanan sa prangkisa sang among television network. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:43 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini.
pamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsag anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
pati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:50 na. Morning, bilog nga dakbanwa sa Bacolod. Morning, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Sa mga merkado, morning, kamusta? Matulutugnaw ang huyop sang hangin, tuga sang hangin amihan. Ang pila naton ka mga kauturan gabarikutot pa sa ila hiligdaan. Samtang ang aton patrol nagalagulad na sa mga merkado dire sa dakbanwa sa Bacolod, idulong sa aton ang nagapanguna nga mga presyo sa nagapanguna man nga mga balaklon sa merkado. Kay Sabado subong nagaman sa patrol ti soltero. Wala ko kabalo kon nakatiro na. Sol na lang bilin. Gwapo. Amot kung kapaligo siya. Sining matugnaw nga panahon. Upod kita sa patrol sa sining nga mga tinion. Upod kay aksyon. John Diaz. Aksyon John, morning. Lamigang simoy Ito lang. nangangani. Miss ka na ito, glaso pa rin, Foxon So, Fred. Disyembre ba? Oo, ngayon Disyembre lang galing aton nga sitwasyon. Galing kaya tikisa, hindi mo gida mga yan nga dapat ligo. Kaya miss kinakutugnaw sa panahon niya. Basta galing may katuan ka, no? May importante ka o dara nga paduluan. Kaya iban pa ang pagpaligo. Nagwantahon mong katugnaw sa panyempo para mapapreska lang ang imo pamatsagan. Ang Pinoy aksyon dyan, bisan diin nga pungsod, migaulan pa yelo. Pagbugtaw ya kag kumelaktan maligogid. Amo kinaya ang tradisyon, no? Basta kaniya may kanatuan, hindi kinaya nga pagkalimtan nga magpaligo. Amo na yung tradisyon sang Pinoy. Para na magkururog ng ilang tagsag ka mga ginatago, basta kaniya nga makapaligo lang, ligo kinaya Japon, no? Bisan magkulupos na? Ha? Bisan magkulupos pa? Bala na magkurusog. Basta kapaligo, kaya ligo kinaya Japon, yan, no? O abot ang matugnaw nga panahon na abi. Wala mo na nila ginagkonsiderar. Basta kung kinanglanon magpaligo, mapaligo again. Pero kung nagkanto ka sa merkado publika, maligo ka man karon nga aga. Pero kiti dapat pagbalik mo naman maligo, madyapo kung magparibin, kahit yung lutak gadaan karon nga aga. Sa market action Fred. Sa gwayang lutak. Sa sulod yati, of course, medyo matultinlo pa na. Gali kiti di mo gina may veteran nga sa gwa, diri maglutako na. Kaya nagulan nga daan kahapon. Di kon lamot sakko na nakaroon ng dalan. Di ka pang lakaton ikaw, nakasuksok kabi dara sang tsinelas lang. So bagay na isa mo ka magpamerkado, kasuksok ikaw sapatos, no? O kung ano dami namin na butas, kapag mong hindi ka matutulog, kung nga nasuksok ka guro butas, ka daw janitor, ka daw kon utility ka. Anay mo yung pang safety mo naman yung kagtagot tinlong mo lawas samtang abi nga nagapangumpra ka. Speaking of pangumpra, mga gagso, iyari na. Isunod na sintagsaman ka mapabel paragon inyo na mailimtan ang rasyo sa mga balakon sa merkado publika karon gid lamang aga mga kagson, mga basic commodities. Hindi ginaton pagkalimtan mga kagson ang pagsekyar kag paglantaw. Ano ba ang pinakuling nga rasyo sang bugas,
sa Libertad Public Market. Kung saan rin napatol ka live nag-report. Ay mga kaksyon, may arik na tayo mga nagkalisari naman nga mga variety sa ginatong naton nga bugas mga kaksyon from special rice to locally o kung lokal abi nga gingaling nga bugas mga kaksyon. Dili kito presyo sa mga bugas sa merkado publika karon nga aga mo na ato nunahon mga kaksyon. Sa gihapon nagabilin ang pilit o kung special rice sticky rice mga kaksyon nag-aamboy naman sa 60 pesos ang kada kilo sini. Miyari din mga kaksyon special rice pero hindi siya ginaling nga bugas pero wag nila special wheelmill rice nga nagadalaga naman 43 to 42 pesos ang kada kilo sini. So sa diri ka baligyan may ginabaligyan sila nga super white mga kaksyon mutingon puti-puti ni kasi bugas lagba pa sa iya nga butil tag 44 pesos naman ang kada kilo sini mga kaksyon kasarangan man sa gihapon nga presyo kung ginakapos ang budget Nyari man bulubado, may tag 32 na regular milled rice na lokal. Pero hindi mo siya nakatahom o kung kang iyang itsura, puti-puti, no? May pagkaparaghal na isang sitwasyon niya, kung iyang karakteristik, sabi. May naman lokal nga ginaling nga bugas, nga nag-amboy naman 36 to 37 pesos ang kada kilo sinima ka-aksyon. So hindi kita mo sinakamahal. Ining iba naman nga mga local wheel milled nga gingaling nga bugas. May premium rice imported mga kalson without any brand. Nagadalaga naman 48 pesos ang kada kilo sini. Gusto mo kaon ka bugas nga pula? No, ang special rice nga lokal tag 53 pesos gid lamang ang kada kilo. This Libertad Public Market mga kalson. Yummy rice on the go man, ang special rice nga yummy rice mga kalson nagadalaga naman 58 pesos ang kada kilo sini. Mayroon man din sila available nga WMR nga lokal mga kalson nga nagadalaga naman tag 40 pesos ang kada kilo. Kung mga baligyan naman sa pinaka mga utan, mamangkot sa reabi sa may aksyon dyan. Action bed. Amang ko tabi kung magbakal ka sinako pila. Ang sinako, pinakabarato, may di check natin mga tutu, may pinakabarato na, may tuwan man, depende sa klase sa mga chicken. Kaya mas barato kung wholesale ang pag, or rather, sinako yung pagkakakompare sa kilo-kilo. 2,000 Shin kag 2,200. Something mo na, ano. Ay, may aga, no? May aga. Sige naman ito diliwat, wa. Alam may kalabasa. Di naman, nung pilang kalabasa, subong, no? Sa 40 kilo. At kilo man, 40 pesos ang kada kilos ang kalabasa. Mera ka mo ubad, pilang ubad, kagang ano na yung tambo? Ang tambo, sa 40 kilo, ang ubad 30. Tag? 30 kilo. 30 pesos ang kilo. Di kung makakatambo, parisa mo na lang mais. Ang mais na dito, pila naman. Ang pulo. Pulo man. Amo ng plastic nang. Oo. Pero ko na rin ang nabutang ko lang sa ano. Para ko sa may 15, 20, depende sa lang. Okay. Pero ang imo nga lang kaya. May 5, 20 kilo. Depende man ako na nung luto, no? Oo. Sinanay, galiga pa nga doon nanay. Yung garaga. Hi. Gano'n sa galis. Ang iyado niya. Ito? Ha? Sige lang, okay lang. Pero anong kaya? Pet side, no? Pero pet side so far. 50, 60 mo nga ang kilo sa nga bugkos sa bitay. Bugkos na. Siya na kilong bugkos? 50 pesos, no? May repolyo. Man pilang repolyo na? Ang repolyo mong may 30, may 40. Depende sa karakol. Hindi ba siya rakon? Okay. May pipino man. Ang pipino ya? Ang pipino, 60, may subin. Talipin, hindi siya ako na. Ang ayaw lang katawa. Okay. Di ba yung negosyable kay Galiya? Oo. Ay, pero dito yung mga kalso negosyables man, no? Bali sa may atubang sang MBY meat shop mga kalso, no? May patatas. Nung pila ng patatas man? Ang kapital sa mga patatas, 25. 5. Ang ahos, ako ng Bombay, nagmahal Japon. Lubo-lubo na, 110 na sa mga kilo. Una yan, ito ka 200, 300. no? 110. Mahal Japon, no? Yapon. Hindi ko gino. Action na Fred Matendari ang sa Kamaramaligya sa sa area sa Libertad Public Market. Tulad taon mo ang presyo sang Bombay nagabulubado manggit-kiso na to jamboy na 200 pesos ang kada kilo sa buong ara naglamang sa 10 pesos action Fred. Ang kamatis? Ang kamatis nagpabiling sa gihapon ang
presyo sini sa 70 pesos ang kada kilo, tubtob 80 pesos Action Fred. Ang kalamunding amo man ang presyo si naghamboy gyapon 80 pesos ang per kilo. Ang meron sila baligya ganiong carrots nagadalaga naman 40 pesos tubtob 50 pesos ang kada kilo. Depende ni sa kagapahon sa carrots magsiling kagapahon yung panit kasi nablakon na yung itsura niya lagko gagmay hamis abi no. Depende man ang Action Fred sa characteristics ni. Ang sayote, araman sa may binilog, subong, nagadalagan 12 pesos ang kada bilog sini, depende man sa karakoon. Ang ilaman ring baligya nga cabbage, nagadalagan man taga 60 pesos ang kada kilo, mahal-mahal man sa mga broccoli, kiti 100 pesos ang kada kilo sini. Aksyon dyan, Action Fred? ang pinaka-importante sa sulod sa puluyan, adlaw-adlaw kinanglan may ara kagid sibuyas Bombay, may ara kagid ahos, may ara kagid kamatis, may ara kagid luya. Yung mga pulupanakot la sa pagkaon adlaw-adlaw. Gani, kiti spices, ara kabalo kagid kon magluto, nga daan, mangipa, kaya mong pare di ka mabudlayan, ay kung preparado na ikaw sa mga mo sina. So, kamatis, Bombay, sinansay mo na Action Fred. Kaya mo na medyo, kung may budget ikaw, pwede ka ikaw kabakalatis ang dulo-damo-damo. Pero usually, kung hindi kami mahilig, abi nga maggaluto, gin mas na may simupuloyan. Ang ginubra ni mo, titingi, gin man bakal, pero mamahal-mahalan ka kung tingi-tingi. Pero purpose Action Fred, nga nagatingi-tingi is, of course, na para hindi lang madunot ang iban. Kung hindi mo magitmano siya magamit kila yon. Especially ang kamatis ngayon good na subuhan na ng panahon, usually, dasig madunot ang kamatis, medyo mulon-ulanon pang panahon. Ang ginaubra nila na usually Action Fred is tingi na sila mabakal. Kung mabakal sila ng combination sa hilaw, kagang gina-combine man nga may Abal-habal. O balhabal, pero gina-separate nila usually, no? Kaya para hindi maglapton lang ang maluto man ang iba ng Action Fred, or gina-preserve nila ang kamatis. Depende na sa techniques ng tao kung paano nila magbakal, especially no, kung mga baligya kangay sila mga spices kag iban pa. Pero kung kararuton diri sa Liberty Public Market, available man diri magkakso makita naton ang mga saging nga mga baligya, no, kagapon to nag-check kami isang saging, mahal-mahal man sa mga saging binilog, subong yan mag-iisip niya kung magbakal ka isa ka sipi, isipon niya binilog ang saging, dagan tag 5 ka pesos ang bilog, pera ganit tag 4 pesos, depende mas karakon sa saging mga kagson, inay kada isagit. So meaning kung ang imo isa ka sipi may pulo dala karon ka bilog gid mismo nga saging, kadlagan mo sa 50 pesos ang bilog o kanang sipi sini. Ang lakatan ay nagadahamboy sa mong 80 pesos per kilo. Pero tingnan kadako na nakatando gagan pwede kadamol mo siya panit, pero unod sampat naman mga kagsono. So for mo na pinaka-ulit din nga preso sa mga balakod sa merkado po, particularmente na sa itong ginakamtangan diri sa Limited Public Market. Sinigid lamang nga gama kagsono. Mga kagsono, tandaan kay sa marasot sa pagtugas sa baratihan sa itong lawas among paguyaw ko na pagdubo sa aton immune function ang mahiko nga kolon kagay hindi regular nga pagpagwa sa hiko sa itong lawas sa may dako nga papel sa pagubas ng aton immune function. Ang dapat timuon mga kagson, simple lamang pabaskugon kag pasanyugon ang inyong immune function paagi sa adaw-adaw nga paggamit so Super Fiber, the fast-acting colon cleansing product aprobado sa FDA Philippines. Ganyan ang pangol ka mga kagson bakala so Super Fiber nga mahimo mismo bakal sila nga klinika sa Life Extension Clinic na hamtang sa J7 Building dalaman sa dalan na Lacson, Surad, San Bacolod. Rekta sa Bacolod, naglimot sa Bacolod Action Chantia sa Action sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:02. Oy, Sabado subong. Pero abierto ang Life Extension Clinic. Nga magabaton sila sang ila sini nga mga customer nga magbakal sang produkto halin pa sa Amerika. Mabakal sa Life Extension Clinic ang pinakasikat, pinakamapatihan nga vitamin hormone. Ang vitamin hormone nga rekomendado sang mga medical doctor. Basta gani ginarekomendar sa mga medical doctor, abot siningon maayo klase na. Kay bisan sa Amerika, kagkaiping nga kapungsuran ang panawag sini Super Life Extension Vitamin D3. Nagkakasabalatian nga nagtapik sa aton kalawasan. Ang Life Extension Vitamin D3 mabakal na sa tanan nga sanga sang Sincere Drug Store, Negros Grace
pharmacy, kagalos tanan nga butika sa bilog nga Negros. Diri sa Bacolod, ang Life Extension Clinic aralang sa GE Esteban Building, Dalan Lacson, kilid lang sa opisina sang DHL. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:03. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. This time check. Yari ang mga programa nga inyong bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Buling. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon Night Patrol! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:07 na. Aber, dire kita, mga balita naton sa Kapitolyo. Unisto ko do nga empleyado sang Kapitolyo, ginatagan 10,000 nga padya ni Gobernador Lacson. Balita Kapitolyo. Detalye sini upod kay Aksyon Marlon Inobia. Aksyon Marlon, please go ahead. Gindayaw kag ginapasidonggan ni Negros Occidental Governor Eugenio Hosea Lacson ang isa sa mga empleyado sa gobyerno provincial tungod sa pagka-honest siri matapos sa ibalik ang nakitaan nga 50,000 pesos nga kwarta sa isa sa mga ATM machine sa Land Bank of the Philippines o kon LBP sa sunod sa Bacolod. Sa ginpatigayon nga oath-taking ceremony kag job orientation para sa mga newly
hired kag promoted nga empleyado sang provincial government nga ginpatayon sa may social hall sang Kapitolyo kahapon. Si Governor Lacson ang personal nga naghatag sang certificate, awards kag 10,000 pesos nga padya bilang honest employee sa sining empleyado nga si Jose Rito Montibano. Si Montibano assign sa Provincial Administrator's Office Procurement Service Division. Ang kaaksyon nyo gikan sa Kapitolyo, aksyon na Marlon Sinevoya, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:08 na. Uy, nakabakal na kamuhabon, 100% natural, habon wala sang ginsimpon nga kimikal, habon puro-puro, kag hindi makahalit sa panit, amo ini siya. Ang Santon Plus Herba nga habon, may antioxidant na, may anti-wrinkles pa. Hindi bala magkurinot ang inyo panit sini. Para sa huben, kag presko nga kotes, Santon Plus Herbal Soap kita. Healthy beauty, affordable pang presyo. Gusto nyo, magpino ang kotes ka maghuben tulokon, Santon Plus Herba nga habon ang gamiton. Ang Santon Plus Herba nga habon mabakal na pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:09 na. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw. Una nga bula, 729. Una nga bula resulta, 7 kag 29. Second draw, ikadua nga bula, 2836. Ikadua nga bula resulta, 28 kag 36. Third draw, ikatatlo nga bula, 1732. Ikatatlo nga bula resulta 17 kag 32. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:10 na. Mabalik kami pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan,
gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo bakolon man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolon saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kit sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang ano nga kahintangan responsable nga pagbalita pagdayon nga ipalaknan malasig pero sigurado aksyon nga may dala pagpalanggan Madayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo padayon aksyon radyo padayon aksyon radyo Agapas yung banwa mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:16 na. Oy, tugnaw ang panahon ka kape-kape na kamo. Dr. Alfred's Green Coffee with Stevia Extract. Nami ini sa may mga diabetes kay wala ni siya kalamay. Natural sweetener lang. Makabulig palerto sa aton lawas kag paminsaron. Nga pangapin ang bugos ka pamilya, healthy pakamutanan. Pagtuon sa mga sayantipiko dito sa Estados Unidos, dito natukian nga kung berde pa ang kape, puwerte ka powerful sa inya natural antioxidant. Amo ini ang Dr. Alfred's Green Coffee. Ginimo sa preska, mataas kalidad nga organic green coffee beans, may lisos sang mangustin, loaded pa sang phytonutrients. Panawag sa iya, natural colon cleanser. Kaya kung matinlong aton colon, malayo kita sa masakit. Pwede sa mga estudyante kay ang Dr. Alfred's Green Coffee non-acidic kag non-addictive nga kape. Mabakal ini sa tanan nga sanga. Sang Sincer Drug Store, Wakong Chinese Drug Store, Consuelo Drug Store, Cheers and Orway, sa second floor sang Lopez Araneta, kag tanan nga drugstore malapit sa inyo lugar. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:18 na ibalik ng report
sa aton patrol sa sini nga mga tinion, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa bilog nga probinsya sa sulod sang 24 oras. Balita sa patrol. Balik kapag pangalaga ni Aksyon John Diaz. Aksyon John! Na Fred, isa ring patay do ang pilaso matapos abing marumpag ang fire sa nga sinako sang Kalamay dito mismo sa may Victoria Central Refinery sa sulod mismo dra sabi sang ila naman nga milling company sa sulod mismo sang Victorias. Ining tatlo mga trabante ni sila particularmente na mga kargador abi kaysa nagluntad hina nga insidente nagakarga sang sinako sang Kalamay halin sa bodega pakadto sa delivery truck abi ining tatlo ka mga persona sang tiyempo nga posible masyado nakataas action Fred kag tipag ining sinako sang Kalamay. Ang napatay dre gin kilala kay Rico Segurida. Si Rico Segurida action na Fred kang kurinig sang ako na bali ang iya tuong nga bahin sang iya tel may pilas ini sa iya naman nga piya ka bahin sang kilay kag sa iya naman nga sulang may pilas man ang iya nga liog kag ang iya pagid nga hawak. Bali, napatay ni sa dring mismo sa area sang ospital samtang ginabulong sa mga pending physician. Ang duwa naman kamakopdanan niya, Kilason, sila kilala naman kay Ayan Malana, kagining si Ronald Romales. Si Malana nag-edad sa 43 anyos, samtang si Romales naman ang nagapangidaron 40 anyos. Nagaangko naman sining si Malana sang balik sa iya naman nga liog, may balik man sa duha ka paa, kag may gilasgas sa iya naman nga duha ka siko, ining si Romales. Karon ining duha ka persona ang parang ginabulong sa area naman sa Corazon Locsin Monterrey Memorial Regional Hospital. Ginpay dalom na sa X-ray ining si Malana matapos makaangkol man sang madalom-dalom nga kapidasan sa iya naman nga liog. Aligasyon diri sang Iloy sining ni Segurida nga sige kilala naman kay Merlinda Segurida, 62 anyos, aton nga eksklusibong interview kagabi nga halin oras ng mga alas 5 sa hapon nagproposado na sige ito trabaho iniiya lang ang bata upod ang pilan naman niya ka mga kaupdanan dira o gali ka mga 6 p.m. nalit na narupag ining file abis ang Kalamay kag sila ang natampukan ginkot-kot na lang ni Cruz Dalong nga bahin grabe sa may ground area ining iya bata kag ang upod niya nga duwa kay ban pa nga persona kag dikto giningagaw sa daladre diretsyo na sa area sang Regional Hospital Action na Fred nakapayo ko sang tabang ining iya bata sa iya specialistang hindi nagapayo naman ang iya nga sitwasyon. Nakataas. Ginsan pa na sila matakso. Bali ang bodega na nang sa susunod na sa butika ng nila. okay na pa sa. Dapat kita Dugay na sa gofra. Tugay na. May buwi pa gambal sa internet ay mo nung gindakit na lang sa hospital. Oo. Kaya nga, ulo hindi ka magtulog, kaya ambal sa amigo, hindi magtulog. Oo. Kaya may isang katulog, nagpuno na ba ang iwasan na sa? Pag-abot siya di, siling ko lang sa dukundok, una ka lang dukandok ang bata ko, kaya nga siling na sa dulay na pamatyag niya. So, kahit ang binula sa mo, may ginila ginuna. Hindi ko hindi importante ang bata. May kapilala ko na nga yung bulik sa inyo, ay ninyo ginbulikan. Ikot kami na magbulik, patay na bata ko, wala kan anyo. Pero sa sa bulansa may ginareklam. Oo, wala, inapamatig ako nito. Tapos, Ano na? Pero ginarify. oo, nung doon na lang, sa pinakawaya. Wala rin na Hindi, doon na lang sa gintambal, kaya doon hindi sa kaginawa. Ang ambay na sa ako, yan ay, nang lain na pamatyag ko. Kasi pag sinalain matyag, gusto na yung hospital. Kaya sining ko, dali na lang rin, hindi lang magtulog, kaya delikado ang imo, panulo. Naunay, purulo ba mo, amon, isa na iyakan mo niya ako. Kita ko, sining ko sa iyara na, ay, Diyos, pag-abot ka dito, kung diningagaw lang nila bata, kung di pa siguro mapatay. Pero may kasuko pa sa tiyan. Ha? Mapuligan, sabi nga. Oo, sige rin ba nga, tumulik sa doktor, lumahon ako, nasabso ko sa doktor. Ano ba? Ang mabadya, siguro taon na, tolok ang ako nga bata, yan ha, ay, gusto mapatay na to, sas na nagsiling siya mapatay, sas na siyempre, kaya may ginabatyag siya, kaya siya gumatyag. Galit ka nga. Oo, galit ka. Oo, ginamo ko na ka doktor. Siya mo kumaliwara.
alegasyon na Fred Abatian, si Nanay Marilinda Sigurida, Korte ba? 62 years old. Ano ko no to? Ginula pang text? Ha? Ginula pang text ko no? Amo ng alegasyon ni Nanay Marilinda kay gingkwa ang isa ka doktor dira nga ginaamo ni nag-attend sa iya. Alegasyon niya instead nga tatapon binigay yon ang iya naman nga bata. Ginuna pa kuno ang pag-text action Fred. Ang alegasyon pag rin nila nga natabo kagabi pag-abot nila dira sa ospital, haluson sila nga kantuan na based sa attending physician. Kay ang hambal ko ang palayag diri sa attending physician nga wala pa nila makuha sa ngalan kay ginuna nila kisikaso ang kaimtangan sa ilang bata. Nga damo kuno siya sang may ginatatapman nga pasyente dira sa sulod mismo sang emergency room. O galing lang kay tiambal ang panindugan naman diri sang pamilya nga nagalalain nagidman ang sitwasyon sa ilang bata o galing kay wala pa gilayon nga gingaan gid sila kaygo nga pagtamot. May ara pag alegasyon ining upod man mismo dira sa sulod gini nagabantay bala sa emergency room ang inablos sining napatay nga si Rico ginkilala naman kay Jerilyn Mijares 20 anyos action friend nga digto nakabati ako namin naglain niya buot kay gininsulto sa kuno sa pila ka mga attending physician da mismo sa ospital kag pamatuan sa pila pag mga alegasyon na sufred. Ng doktor, sabi niya, pinuntahan siya ng tita ko, ando din ako kasama niya ako, sabi ng doktor, wala talang bala ko doon, hintayin lang daw siya doon sa may bantayan yung pasyente niyo doon. Isa lang ako dito, 20 ang pasyente ko, wala talang ako doon, nagagalit pa siya, nag-cellphone siya. Nag-inattend siya naman. Hindi nga sila good care yan naman. Pumunta ba? Hindi. Pumunta siya pero matagal-tagal pa. Kasi nahirapan na talaga ako yung dugo na nga yung dumudugo na yung matay, may asugat na matay. Yung oxygen naman, nilagay lang nung kung sino lang, nag-deliver lang nung host. Nilagay lang sa ilong lang, basta nilagay lang. Diba dapat nurse talaga mag-alagay yan, ina-assist talaga dapat yan eh. Hindi lang nila basta pinababayaan yung pasyente na yan. Kahit wala yung doktor, dapat yung nurse, ina-assist talaga yung mga pasyente nila. Pero yung time na yun, buhay pa yung kito? Oo, buhay na buhay pa siya. Inawakan ko yung ulo niya kasi hirap na hirap na talaga siya eh. Talagang wala talaga siyang gamot kasi matagal na siya eh. Talagang nahihirapan na siya. Nilipat na nga siya ulit kasi nagwala na si nanay kasi nga nahihirapan na nga siya. Naman siya, di siya talaga inintindi ng doktor diyan. Marami daw siyang pasyente, isa lang daw siya. Yun yung katawiran niya. Nung nilipat Pero, ganun-ganun niya yung tito ko. Ang sabi niya, magsalita ka dyan magsalita ka dyan, ka. Sabi niya. Ginagalaw niya? Oo, ka dyan, magsalita ka dyan sabi niya. Tapos, pero yung tito mo hindi na nag-release? Hindi na siya kasi nga siyempre, iba na yung niya pakiramdam niya eh. Ginaganon-ganon pa siya ng doktor. Siyempre kung matama na pakiramdam ka, hindi na siya sumasagot. Pero nung nawala siya ng hininga, may doktor pa wala? Meron, siya lang kasi yung doktor doon lang. Tapos yung saka nung wala na talaga, saka lang sila nagpuntahan lahat. Saka lang nila So, pero ba't yan ang alegasyon dari sining ni Jerilyn Mijares sa 20 anyos sa maning upod dito mismo sa ospital kagabi sining napatay nga si Rico Sigurida action na Fred. Balik ka na magikan sa ospital nga tipo sa bato action Fred? Go ahead. Balik na magikan sa bato tipo sa bato gikan sa ospital karon gid lamang nga data na magkaksyon na sa inyo pagpaligo pagpanibin hindi kayo paglinta na magamit sa ngabon nga 100% natural puro herbal papatilos ang kutis kag safe na safe amo ining Zantron Plus Herbal Soap kaya ang Zantron Plus Herbal Soap magawa aksyon na amo gini makabulig sa ato na gud naman na mamintinar ang kahamis ang ato nga kutis kag malikawana ang nalawan nga pagtubo sa mga punggod kag ibang pagiging problema sa panig Zantron Plus Herbal Soap magawanyawan ka mga aksyon kinanglanon gid nato na tanana rekta sa batol ang taglibot sa Bacolod Aksyon John Diaz na sa sa aksyon na sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:27. Pwerte nga mga emosyon nina, balatyago nina. Kung kaysa hindi taman mabasol, ang mga doktor kay masyado man kasako, no? Depende na kung magpasaka sila kaso, pamatian tayo, ang magtimbang nga bahin. Resulta sang loto pagkatapos ini.
Yari ang mga programa nga inyo bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huli. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Philippines Time las 5:31 na. Santon Plus Herbal Oil, balanyos nga may antibiotic properties, may kombinasyon pa sang madamo nga erba. Mayo ini sa palamuypoy palanakit sang kalutalutahan, mayo man sakit yan, sakit puson, butod dyan sa kabataan. Ibanyos lang ang Santon Plus Herbal Oil. Bakal kabos ini, ibutang sa tagsa kapuluyan, sa tion sa pagkinanglan kag emergency, inyo ginini. Mapuslan ang Santon Plus Herbal Oil, pwede na mabakal pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:32. Standby. Iyari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 658 kita. Baw, kadako-dako na. Sang jackpot 219 milyones, 219 million. Kombinasyon in any order 41, 43, 14, 35, 52, 50. Resulta sang 658, 41, 43, 14, 35, 52 kag 50. 645 kita ang jackpot 55 milyones, 55 million. Kombinasyon in any order 6, 16, 13, 4, 3, 15. Resulta sang 645 size 16, 13, 4, 3 kag 15. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:33. Mabalik kami pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby.
Lupas ang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sa bisan ano nga kahilangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:39 na, Santon Pass Herbal Capsule.
Number 1 nga magpatunaw sang mga bukol nga nagatubo sa inyo lawas. Goiter ka man, bukol sa baga, tumor, kag iban pa, tunawon ina sang Santon Plus Herbal Capsule. So kung may magtubo nga bukol, hindi pagbabaye, basi maging malignan. Patunawa dayon, pagi sa Santon Plus Herbal Capsule. Mas mabakod kung ang Santon Plus Herbal Capsule ikombinar nyo sa Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Amo ni siya ang nagapabakod man siyang immune system kaglawas nga hindi kamo dali-dali tapikan trangkaso, ubo, sipon, hilanat, kag iban pa nga pamalatian. Ula ni gabulag ang duwa, gaopo din ni pirmi, 2-in-1 batok sa pamalatian. Ang Santon Plus Herbal Capsule kag Mighty C pwede na mabakal pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:40 na. Report na ton City Hall. Si Kernel Asibutsi gipanawagan ang mga e-bike kag tricycle driver likawan ang paglabay sa dalan nasyonal. Detalye po kay Action Dale Salazar. Action Dale, please go ahead. May Action Fred, nanawagan si Bitaw Head Lieutenant Colonel Luisito Asibuche sa mga tricycle kag e-bike driver nga hindi maglabay kung magbiyahe sa National Highway. Ini kasunod nga ginpasangkad pa ang ilang kampanya batok sila Action Fred. Ini matapos nga nagpapanaog sang mando ang DILG nga ginadilian ang mga tricycle nga maglabay sa National Highway. Ginpahayag ni Asibuche Action Fred nga dapat sa mga kabaranggayan lamang magbiyahe ang mga tricycle kag e-bike kasunod ngayon ni lamang ang cover sang ila sining business permit. Subong nga simana masobra na si sa kagatos ka mga motorista ang nadakpan sang bitaw kagin papanaugan sang 100 pesos nga penalidad base man sa nasaad sa ordinansa sang syudad sa Bacolod. Hindi na-encourage natin ang mga tricycle natin, mga e-bike. Tira lang naman mag-stay sa barangay ninyo wherein ang kanilang mga business permit lang dito. Nabatihan si Bitaw Head Lieutenant Colonel Luisito Asibuche. Sa aton gina-recommend ang Life Extension Coffee Mix. Tandaan, Life Extension Coffee Mix. Bangod ang Life Extension Coffee Mix, ang mayara sang Rushi Mushroom Extract, Mangosteen Fruit Extract plus Vitamin D3. Kada aga, ugali ang pag-inom sang pinakauna nga kape nga mayara sang Vitamin D3. Mabaka sa Life Extension Clinic sa J7 Building, Lacson City, Bacolod City, kag sa mga butika. Basta kape, mag-Life Extension Coffee Mix na with Vitamin D3 nakita. Ang aksyon nyo sa Bacolod City Government Center. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:42 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Agapasang banwa, mabugaw na hangin, nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon
Radyo. Pagkulunod kag Negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Madayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Madayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:46. Mabalik kami pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunod kag Negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon.
istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. May flash report kita, upod sa aton patrol, upod ki aksyon dyan, Diaz, aksyon dyan. Aksyon Fred, wasak ang windshield sining isa ka pribado nga salakyan. Isa ini sa ka Toyota Vios nga naladoag sang puti matapos abing magbunggo sa isa diri ka poste sang kuryente sa kilid ban sa isa ka fast food chain diri sa sulad sang Bacolod. Actually ning salakyan nagbaliskad gid siya, magsiling ka baliskad, but silingon ang babawyan nagsuligid arag sa dalom na and then ang yagumar sa babaw aksyon Fred. Nagbaliskad gid matapos nga magbunggo sining isa naman ka poste sang suga diri sa along area sang Sixth Street, Lacson atubang sang provincial capital Lagun. Ang natabo diri ining isa ka Toyota Vios nga ini nga involvado sa aksidente naglalabay ini sa may drive-thru bala. Magsiling ka drive-thru amo ni siya ang ginatawag nga easy o mas pinakamadali nga pamaagi sa pag-order sa isa ka fast food chain. Hindi ka naman kinahanglan maglabay sa counter, hindi ka naman malabay sa ila dara ang drive-thru ang counter action Fred. Ara na sa nagabayad na sa diri sa counter mismo kag kinahanglan niya na mag-proceed sa ikaduha nga counter kung salin maga-claim siya o kung kwaon niya na abi ang iya nga mga order. Ang alegasyon diri sa pila ka mga na-interview naton kaina nga instead o kung imbes nga tapakan sa driver ang iya naman nga preno, accelerator o kung gasolinador ang iya diri nga natapakan ang sumpred, inali ni nga nagburhot. Pagburhot wala niya nag-control ang manobela, rason ko nga nagbunggo di siya sa isa naman ka poste sang kuryente kag nagbaliskad. Ang sinaulamit di pagid ang isa naman ka tricycle, single nga motorsiklo nga ari din nakapark mismo sa parking area man sang sining nga fast food chain along sa 6th Street, Lacson. Ining driver isa ka lalaki ni siya, hinagaw na dala sa pinakrapit man nga ospital diri sa sulad sang Bacolod para sa rekig nga pagbulo.
Makot pa naman, no? Noong sige na, nagbabalas natin ito yan. Ano da, sige ang ano ako? Pero may naulami dito po, no? May nasandog na gina. May motor na gina nga parking. Oo, gamit na. Doon mo nakita kayo pag-araw, sulod yung pagbuwan ako na kaya na naglaw. Bali din sa kaya sa kaya. Nagpili naglapaw na dito sa may parking. Lapaw. Okay, pero anong yung pilasina sa lalaki? Uy, kung kita kayo tao. Hindi na. Okay, pero basta ano, isa dito sa may drive-thru, naglapos din sa may piyak na. Ang pagbalik ka dyan, kulog siya. Oo, kulog. Amo na may iwasak ang babaw yun na raw. Amo na galing na igo, yung post-day na raw. Nga nag-usod kin. Okay. Thank you, Gida. Action na pwede mo itong isa dari ka security. No? Karoon ko ano ito na ngalan kung may report na nga matag ang atong nga magkapulisan na angot siling aksidente nga nagluntad siniman nga kagahon along area dressing 60th Lacson. No? Isa again ini ka Toyota Vios ang plate number sini, hindi ko magsala, i-check na ito nanay. Ang plate number sini, Action Fred is ADM 1808. So buong ginatunan isa, ginapasaka na isa sa towing truck. Yan kay may kabudlayan kumo nga ang iba niya nga body parts nagkaraguba ini Action Fred. Ano man pero dito sa sitwasyon sa may tangtanan diri sa aksidente nga gluntad along 6th Street sa isa ka fast food chain sa sulod naman sang Bacolod diri sa tubang sa provincial capital Laguna. Flash report gikan sa Bacolod naglibot sa Bacolod Action John Diaz sa Action sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:55 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Yari ang mga programa ngayon nyo bantayan diri sa DYEZ Action Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Action Balitang Bayan, numero 1. Action Balitang Bayan, numero 1. Action Balita Morning Edition. Action Hotline. Action Hotline. Action Balita Banat Huling. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action. Action Radio Philippine Standard Time las 5:58 na. Ingagawon taniyo, duha ka senior citizen dakop sa illegal gambling sa siyudad sang Sagay. Detalye upod kay Action Brian Morden. Action Brian, please go ahead. May nga action Fred bangod sa mabasko nga pagkampanya sa illegal nga panahor. Duha iya ka senior citizen no kag isa pa ang tigayon nga nagkaladakpan sang kapulisan didto sa may St. James Village, Barangay Old Sagay, Siyudad sang Sagay. Ang manadakpan action Fred ginkilala nga Sanday Norma Ricuelo, 69 anyos na. Julio Verdiflor, 79 anyos ini.
kag si Benita Marsonia, 46 anyos, pumuloyo sa uman nga lugar Action Fred. Base iya sa investigasyon sa kapulisan, ining tatlo na dakpan gid sa akto nga nagaukay-ukay kabaraha Action Fred. Di mo ning ginakop sila, nakuha sila nga poder ini, kag ang 94 pesos sa nga kwarta mo ning ginagamit sa ila sila nga pagpusta Action Fred. Nibalaan nga si PNP Chief Archie Gamboa nagpalayag nga pabaskugo ng kampanya kontra illegal nga panahon. Inabalita ini sa Aksyon Brian Mordeniga Report. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:59 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Life. Yari ang mga programa nga inyong bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huli. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Action! Night Patrol! Yari ang mga programa nga inyong bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:04 na, standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko.